Kaupunta ang admin head sa Bacolod Traffic Authority Office, Mr. Rodolfo Song. Mr. Song, good evening sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Mga gabi man, Sir Marlon. Mga gabi man sa ating listeners. Yes, thank you gid sa time gidatag diri sa Action Radio Bacolod. Daw ari importante nga balita, sir, labi na sa mga nagabiyahe sa ginatawag nga e-bike diri sa Bacolod. Now, ang bitaw, ang report kinabaton ta sugod buwas, may ara sang operation nga pagahimuon. Pwede mo sir maplastar sa ato sa mga tagpalabati kung ano ang matabo buwas nga adlaw. Siya naglikat yung mga inadlaw, abiyan Marlon. Ah. Nagatag na ang aton opisina sa mga warnings, no? Sa aton nga mga operators o drivers ng e-bike. Aha. Nakaibalo naman kita nga ang e-bike is not a registered vehicle, no? Aha. Unlike sa mga tricycle, kaya wala na sila yung motor, wala na sila yung engine, or kung ano man nga makuhaan natin sa ilang nga mga numbers, no? Okay. Para makontrol din sila. Aha. Ang e-bike, ginabalik na siya sa time nala ni Colonel Asibuche sa ila pa panahon, sa nagligal administrasyon, Aha. gindibol na nila sa barangay, ginapabalik nila sa barangay pag-control sila. Aha. Kahit ibisan ng LTO, hindi gid nagapamalibat yet to register sa nga vehicle. Mhm. Kaya wala na saya chassis number kag engine number. Yes. So, ang syudad man sa Bacolod, hindi man sila makaparehistro sa ila. No, kay kontra man nila sa patakaran Okay. nga i-register natin sila, tapos anong basyan mo nga i-register sila kay wala man na sila ganit chassis kag ano na ng engine number. Mhm. So, to make it short, may mga limitasyon ina sila kung di ila sila pwede kabiyahe. Aha. Kaya pwede sa kung wala pa nagdagtang e-bike, yung sulusogtan na, kaya ila sila nga ruta, pang subdivision, gilagag pang barangay. Mhm. They're not allowed to flight along national road kag main thoroughfare. Aha. But today, sa pag-assume sa bagong administrasyon kag sa bagong opisina sa Bitaw, nakita naton kag damo nagareklamo nga bisan naga-counterflow na ganing iban, especially sa downtown area, Mhm. ang mga one-way ginasulod na nila. Yes. So damo na sa ginanervyos nga mga private vehicles na nagareklamo sa opisina nga wala na ini sila sa disiplina. Yes. Nga daw sobra pala siya tricycle kag motorcycle. Aha. Nga diin na lang niya maagi. Inang reklamo sa opisina nang hindi naman na sila mabasol. Kaya matuod man git, kaya kita mismo sa opisina sa Bitaw, Mhm. nakita natin git nga ang mga e-bike tamaan na ikapasaway. Kaya bisan sa lakson, ginulutulot lang sila. Aha. So, it really poses a big danger, no? Not only to the motorist, no? Not only to the passerbys, kundi sa ilang mismo man kaugalingon, Mhm. no? Daw kapag gusto lang sila bala, kung hindi natin hindi sila pagtagaan sa nagakaigo ang disiplina, anong matabo sa aton syudad? Anong matabo sa aton ini nagabalayad sang ilan ng franchise, no? Nagagawad sa ilang mga permits. Mhm. Kag ang labaw sa tarangida, ang safety mismo sa general public, kag ang ilan mismo nga seguridad. Aha. Okay. Ari sir, kantuan kong operation yo, boss. Confirm ni nga, boss, ni may sugod? Yes, wala kami isang malibot, no? Oo. May ara yuro ba some good man lang siguro nga malibot, Aha. but initanay natugyan namon sa amon nga mga traffic enforcers Aha. nga natalana sa kada intersections. Okay. Okay, no? Sa mga mentor first na may mga traffic enforcers na da, kag they been instructed, no, to apprehend na gid. Mhm. Hindi lang kay saway, dakpo na gid, no? Dakpon pangwaan niya bi Aha. iguyuro naton sa naton multicab padulong sa opisina sa Bitaw. Aha. Okay. So, diin lang sila kutob pwede magabiyahe within sa barangay lang nila. Within sa barangay nila kag sa ila lang gid subdivision. Aha. Like sa Villamonte, dra lang sila sa ila subdivision, sa Homestead, dra lang sila sa subdivision. Mhm. Sa Doña Juliana, dra lang gid sila subdivisions. Mhm. Kaya kintugutan nila sila sa una to operate it. I'm not mistaken, no?
if my memory is still right. Kaya sa una sa akong in charge sa education section sa Bacolod Traffic, Aha. ginano ko na deny ko na no? Kaya may iban gani ko nga mga grupo nga ma-invest sang ila kwarta nga mas buy sang e-bike para iparkilan. But sila gindi discourage ko sila nga sabi sama i-controller gid ng e-bike kasi magadamo na siya. So lagi ko nagdamo get kiti whether we like it or not ng iban to gingamit na malanggali na pamulitika nagadamo hindi na makontrolar kay tungod gamiton sa bilang buto no para political arms no sumukan mo na ng tabok sa atong syudad undisciplined unstoppable na ang pagmuad sini no wala na so pilitan kami sa opisina sang damo na nga reklamo nga siyempre ma-action kami kay kami ginahabuyan sa mga reklamo. So mo na nagpakamayo kami hindi man ni abrupt o kon ka insigida gid sa namon nga pagpatuman kinagatag man kami plaso almost 5 days man nga pagpa-warning sa ila. So buwas makibot na sila nga dira sila sa intersection our traffic enforcers have been instructed to apprehend na gid kag ibutan na sila da intersection skillet manawag sa opisina guyuron sa amon multicab pakadto sa impounding area sa Bacolod Traffic Authority Office. Okay. Magsiling kita national roads. Ano ini? Dalan sa Aranata, dalan sa Ngalakson, amo ni sa? Okay. Bali na 4 corners na sa ang alin dira sa Magsaysay kag dito sa Old Airport. Palibot na sa circumferential pakadto sa Bata. Amo na siyang bilang ato niya 4 corners of the city proper. No, so magwato sila talisa ila na magwato sila sa bago ti ila naman nata. Kay ang tricycle gani amo man gani siling kung tricycle may limited area man lang gani ng tricycle no. So nahon ta lang we're going to move Bacolod Traffic Authority Office will conduct no an inventory sino mga illegal dira na strikers ng tricycle no so buong unahon ta lang anay ang e-bike. Tapos ang e-bike we're going to move one at a time lang. Di pagkatapos ang e-bike na, then sunod naman natin ang tricycle. Ari sir, damo gid na pabangkod dariyo. Diri sa Bacolod, damo ta barangay nga natung-an sang sinang ginbensyon ta nga national road. Magtabok lang sila abi sa national road. Okay lang. Hindi gyapon pwede. So hindi sila ka tabok ka? Hindi gidi. Kaya nga agi na dumili na itong hindi sila katabok. Kaya gani it pose danger. Bisa ng tricycle gani kaya dubilian natin to fly along National Highway. How much more sa e-bike? Okay. So, kung ialaw natin na sila, di parehas lang na ginalaw man natin sila, nga i-post man nila ang ila kabuhi sa katalagman. Same man sa ila pasayro. Okay. Sir, kung madakpan, siyempre may multa. Yes, of course. Mga pilang multa, sir? May ara sila taripa, I cannot give them the exact penalty, no amount of penalty, but dito may taripa na natin sila. So, okay. Ineng operation nyo, sir, why nagakahulugan nga dumilian ang mga e-bike sa magbiyahe? Kundi, dapat may proper discipline lang. Kag dapat mangin cautious lang ang mga drivers. Kag dapat mabalaan nila ang ila sa nga road limitations. Actually, sir, kabalo na sila. That's why gani we're also calling the attention about riding public to discourage them nga magsakay sa e-bike. Wala man nato ginapangayo, sir, no? We're praying, gidya nga, wala sa may matabong at disgrasya. But, you know, accidents may happen anytime, anywhere. So, wala na kapili aksidente. In case ma-aksidente sila, sir, no? Pag hindi man sila mapuruan na may hospital sila, sa din sila makuha sa insurance bayad nila sa hospital. Correct. Kaya ang e-bike wala man na-registered niya kuha niya insurance. Wala, hindi sila covered niya insurance. Unlike sa jeepney, may insurance na sila ya. That's why ang mga jeepney, nga may mga ruta, kuha na sa LTFRB, kaya sigurado magbiyahe sila, may insurance sila. Ang mga ginatawag na to niya, kung may insurance sila,
may third party liabilities na sila, may own damage. Mhm. In kaso ng aksidente, ang mga biktima sa aksidente, kung pigado man sa kunano man may kluwaan sila sa nagbayad sa ospital. May covered sila sa insurance. Oh. Unlike sa e-bike, why ka kinakwaon? Mhm. Why kinakwaon? Why kumanda, na pang panukot mo sila? Aha. That's why gani, kung ara sila sa National Highways, mabungguan sila, kaluluoy makabunggo sila, masin sila pang may sala. Oh. Wala man na sila sa i-covered ng insurance para sa nabungguan nila. Yes, Sir, importante ni kadamo kita sa mga gamonitor sa mga e-bike operators, e-bike drivers. Kuanta ka sir sang imo sa nga pahanumdom liwas sila kay base makakibot sila buwasaw. Okay, salamat kay Abian Marlon. Isa ini ka pagpasalamat namon man in behalf sa ngamon opisina sa Bacolod Traffic Authority Office. No sining kay gayunan nga kintagaan yung gid action, no? Kintagaan yung gid sang nagkakaigo nga kay gayunan ang amon opisina Okay. nga mapalambot gid sa aton general public, no? Sa inyo tagpalamate, isa sa mga aton riding public nga updan naton ang panawagan sa ginatawag nga pagbago. Mhm. Updan naton ang panawagan sa pag-isa sa Bacolod nun nga hatagan naton sang disiplina nga atong kagulingon, hatagan naton sang disiplina ang kabilugan nga nagagawi sa aton syudad. Kay kung wala disiplina, timano kita. So hindi ini sila nga ginakuhaan naton sila sa pangabuyan. Kundi nga ginabutan na naton sa husto na ang tanan dapat may disiplina. Aha. Sige, Mr. Rodolfo Song, ang admin head sa Bitaw, sir. Thank you gid sa information. Ginatag sa Radyo Bacolod kagabayong gabi. May gabi sa inyo tanan. Kay sa atong talamati. Thank you. Objective, balance this.